Ginapasanig sang Iloilo Provincial Government nga ipabilin ang paghatag sang good governance. Suno kay Iloilo Governor Arthur Daffster Jr. ang good governance ang isa ka standard nga ginabasihan sang probinsya sang Iloilo sa paghatag sang maayo nga serbisyo sa mga pumuluyo kag hindi lang simple nga pag-showcase sang mga innovations. Dugang pasang natungdan ginapasiguro niya nga hindi pagkabigon nga kasubong lang sang isa ka goal ang good governance kundi sa bylaw standard o kon guidelines sang tanan nga mga opisina. In the SGLG is not a showcase for innovation and best practices. Standards na siya eh. They are the good governance standards in our regular processes. That's why utilization na siya. Good governance is not, again sabihin ko, good governance is not a goal. It's a standard. Guidelines na siya. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.